Anay PBA player kag subong, sports utility worker dakop sa ginpatigaan nga bypass operation sa Banwa, Sambarotac Nuevo. Ining gintutukan ni John Sala. Naghimas sang rehas ang 55 anyos nga sports utility worker sang Barotac Nuevo nga si Harmon Codiniera matapos nakuhaan sang 8 ka sachet sang ginapasuni shabu nga nagabalor 20,000 pesos. Suno sa Barotac Nuevo Police, naghalin pa sa syudad sa Bacolod ang supply ni Codiniera. Bali, newly identified ni sa Sangamon Intel kag sa kag gin pa surveillance. Napositive nga naganda kami sang baybasaya sang alas 7:40 sang kagawa. Bulag sa asawa si Harmon kag nakanobya sang tumandok sang Barotac Nuevo kag humalinsad to nagatudlo ini sa mga basketball players sang Banwa. Ginapanginwala naman ni Codiniera nga nagabaligya ini sang illegal nga droga. Hindi kahit na never ako nagka-record dapat dito sa munisipyo na to. Yun. Kung hindi ko magagawa yan. Hindi ko talaga nagawa yan. Kahit minsan. May mensahe maninig gilayon nga makapaidalom sa rehabilitasyon. Given the chance na makapag, reform myself. Tutulong talaga ako na maano sa mga kabataan yung ng drugs, gano'n. And gusto ko rin sabihin sa buong Panay na itong Barotac Nuevo is one of the most peaceful na lugar to. Siguro nga, nahihiya ako dito sa community na to kasi dito, may gumamit siguro dati pero dito walang drugs dito eh. Si Harmon ang anay player sang 5 ka nagkalain-lain nga team sa PBA kung sa diin nakaupod niyang iautod nga si Jerry Codiniera. Upod kay Cirilo Nenduque, John Sala, 1 Western Visayas.